Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita! Una sa aksyon! Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Agosto 7, 2021. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod. Kag mabatian pag sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyong balita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa itong mga headliners, una sa mga balita lokal. Mayor Leonardia, hindi close contacts ang 14 ka mga PIO employees nga nagpositibo sa COVID-19. Naga-maintain sang drug den ginatutukan sa karon sa PDEA. Sa mga nagapanguna nga balita nasyonal, mga empleyado hindi pwede maobligar nga magpabakuna batok sa COVID-19. Samtang Pilipinas, liwat na record ang 5-digit sa bag-o nga COVID-19 cases. Una sa balita! Una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:08. Detalye sa nga itong mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Good day everyone! Ako balik si Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Good day everyone! Ako gali si Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya din pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang Sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:14, kakaroon sa detanya sa nga ito mga nagapanguna nga balita lokal. Gin-confirmar ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran nga nagpositibo sa COVID-19 ang 14 ka mga empleyado sa Bacolod Public Information Office. Gin-pasiguro naman sa Vice Alcalde nga asymptomatic ang tanan nga nagpositibo kag naka-isolate na. Sunog kay Familiaran, wala sa may naka-close contact sa kay Bacolod City Mayor Evelio Nardia. Samtang liwat nga ginpahanumdom ni Familiaran sa publiko kung ano ang proteksyon nga mahatag sa bakuna batok sa COVID-19 matapos ipalayag nga tanan nga nagpositibo ang fully vaccinated na. Good news dira or ang consolation nga inis la tanan fully vaccinated and as of now tanan sila asymptomatic. In fact, kung why ganin sila nagpaswab to, ganin ko ang positive sila. Ang kabahin sang palayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa iwan nga balita lokal, ginpahanumdum ni Philippine Drug Enforcement Agency Confidea Head Nicolas Gomez ang mga nag-maintain sang drug den nga mahimo ang gabayad sang 500,000 pesos tugtog 10,000 pesos kag tugtog buhi nga mapreso kung madakpan sa otoridad. Suno kay Gomez, wala nagauntat ang hensya agud mabungkag ang tanan nga mga drug den sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Ginakilala man ni Gomez ang dako nga nabulig sa Barangay Drug Clearing Program
sa madasig nga paghibalo sa lokasyon o kung ginasuyupan sa mga parokyano. Sa madumduman, tinalikdan nga adlaw sa nabungkag sa PDEA kag San Carlos City PNP, subong man nadakpan ang nagamaintain sang drug den nga ginkilala sa kay Jonathan Palmares kaupod ang 8 sini ka mga parokyano. The other day, sir, no, ang aton Regional Special Enforcement Team nakadismantle naman sila sa drug den mismo sa San Carlos kag may 8 sila nga na takbo, sir. Amo gani ini barangay tag-hearing program, sir. Kapag consider naman siya na most effective platform tapos siya ang ginakonsider na whole of nation approach na para masolba dato ang problema. Ang kabahin sa pahayag ni PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez. Liwat nga gin-postpone sa ikaduhang nga kagirnan ng ika-30 nga Regional Oversight Committee Deliberation nga patigayon ng kuntani sa Agosto just adlaw sa Martes sa siyudad sa Talisay. Sunod kay Philippine Drug Enforcement Agency kung PDEA Head Negros Occidental o kung sa Negros Occidental, Nicolas Gomez, tungod na ka-enhanced community quarantine ang syudad sa Iloilo. Nagdesisyonan nga i-postpone ang presentasyon sa mga kandidato nga barangay sa drug clearing program. Samtang, nagwa sa on-site validation sa PDEA nga napulo lamang sa 36 ka mga barangay sa Negros Occidental ang posible madeklarar nga drug-free. Sa ibang pa nga balita lokal, yara na sa 60% nga nahuman ang rehabilitasyon sa duha ka panalagan nga barangay hall sa barangay Monte Vista sa siyudad sa Bacolod. Ang proyekto ang nagabalor sa 3.8 milyones pesos sang talatapan ni Congressman Garga Sataya. Sunod kay punong barangay Gloan Tambasen, nagligad nga Marso sang ginumpisahan ang proyekto kag nagalaom nga matapos sa Agosto 28 base man sa kontrata. Dako ang pasalamat ni Tambasen kay Gasataya bangod handom niya nga maka 2-story building ang ilang barangay hall kag mahatagan sang opisina ang punong barangay, SK, lupo ng taga-pamayapa, senior citizen kag iban pa. Sa karon, ang barangay secretary, treasurer kag mga staff ang mga naga-office sa daycare center samtang si Tambasen ay nagatrabaho sa porsyon sang health center. Sa karapusan nga balita lokal, wala sang untat ang panglibot sang task force disiplina sa nagkalain-lain nga mga lugar sa Bacolod. Agud ipasiguro nga mayar sang compliance ang publiko angod sa ginapatuman sang syudad nga health protocol. Sunod kay Wilfredo Tabagyulinggo, ang action officer sang task force, madamo sila sa mga ginasaway kag ginaisyuhan sang citation ticket bangod sa mga biolasyon. Padayon man nga naga-apilar sang kooperasyon sa publiko si Gyulinggo, agod hindi na madugangan pa ang kaso nga na-record sang syudad, labi na sa nagapadayon nga pamahog sang Delta variant sang coronavirus. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:19. Sa pagbago-bago sang klima, Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Tatas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan.
Mayong gabi sa mga ka-aksyon natin nga naga-monitor via Facebook Live si Sir Alex Montes. Ako po ito kadamo gising iya nga mga messages subong iya nga gabi. Mayong gabi idrasi mo Sir Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Congratulations na sa imo dira Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Isa ikaw sa top fan. Sige. Si Sir Alex Fuentes, mayong gabi man. Okay. Si Ma'am Virgil Pinda, good evening. I miss you too, Ma'am Virgil Pinda. Monitor always sila ko na sa may Celine Home. Stay safe and God bless and also your family man, Ma'am. Kay Ma'am Josette Magua de los Reyes, mayong gabi. Sa kay, din ako to. Kay Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo, dira sa Rochester, Minnesota. And Ma'am Jinky Dialagnon from Phoenix, Arizona. Mayong gabi sa tanan-tanan nga naga-monitor man. Syempre sa iya ka ARB community. Okay, si Sir Martin Aliling, good evening man. Si Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso. Ma'am Liza Joy, I miss you. Or may kakabasahan ang imo yang kakabasahan nga kalantawan na gali galabay sa ako nga account ang imo yang nga matahom nga dagway. Si Sir Daniel Castre 1, happy 52nd anniversary ARD. Salamat. Si Ma'am Eliza Hope, okay, good evening ma'am. Si Sir Melody Oligo, Ma'am Rhea May Salvador Ladio, good evening man. Sige, si Ma'am Jean Oy, si Sir, si advance happy birthday. Layo pa tugurong birthday ni Ma'am Jinky. Adopt kapila nyo ni parang may ginagawa. Ang birthday ni Ma'am Jinky. Pero doon kalayo pa ni siguro. Okay. So kay din ako to. Kay Ma'am Diding Alohamianto, good evening man. Ma'am Ana Sinoro, mayong gabi. Si Yudi Torta Q ni sa Orque de la Peña. Kay Marley Gonzaga, good evening man. Si Hil Javier. Ginatami ako sa Aksyon Dale Salazar nga nag-monitor man. Okay na Aksyon Dale. Sige. Miguel Bagans. Sana all sana. Sige. Salamat din sa mga ka-aksyon natin nga nag-monitor sa subong iya nga gabi. And syempre, update ka mo sa amon iya nga Facebook page na kay para iya nga aware ka mo kung ano dira ang mga pasunod naman nga mga papremyo sa aton nga mga ka-aksyon. Kagati always niya ho. Bantayan nyo kung sa diin nga program ay ining amon man nga sa promo. Okay? Sige. Sa duwa, thank you so much and happy weekend sa aton nga mga ka-aksyon. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe. Sa balita, una sa aksyon!
Alas 6:25 aksyon na Radyo Philippine Standard Time. Kagkaroon sa detalye sa ngaton mga nagapangunang nga balita nasyonal. Ginpahayag ni Labor Secretary Sylvester Balita III, hindi pwede nga obligahon ang mga empleyado para magpabakuna batok sa COVID-19. Suno kay Bello, peke nga impormasyon ay nagalapta sa social media nga no vaccine, no work policy. Pahayag ni Bello, ginadumili sa layi nga puwerasahon ng isa ka persona kaangay na lamang sa pagpabakuna. Ikaduha nga rason ni Bello, ang mga kulang pang supply sa bakuna sa pungsod, rason nga hindi ini mahimo ipatuman sa mga empleyado. Ginpahayag sa Department of Health nga padayon na pagsaka sa kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, subong nga ang pungsod nagbalik sa mas sobra 10,000 ang bagong impeksyon isang virus sa pagkaligad sa malapit 4 ka bulan. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, nga ang madamo nga bago nga kaso sa COVID-19 mahimo dala sang Delta variant nga 60% nga mas madasig nga maglapta ikumparar sa orihinal nga strain na gikan sa Wuhan sa China nga na-detect sadtong tuig 2019. Din ako ni Berhera nga hindi makapauntat ang istrikto nga lockdown kundi magapahinay lamang sa pagsaka sang kaso, pero dako naman ang mabulig agud makapreparar ang gobyerno kag healthcare system sa padayon nga paglapta sang virus. Ginpahayag ni PGH spokesperson Dr. Jonas Del Rosario nga 75% na nga okupado ang COVID-19 beds sa Philippine General Hospital kag 3 ka mga kabataan nga infected sang virus ang yara sa malubha ang kondisyon. Suno kay Del Rosario, base sa ulihi nga senso sa PGH, 169 ang pasyente nga kumpirmado sa kaso ng COVID-19. Kag ang hospital may ginalokar lamang nga 225 ka COVID-19 beds. Dugang pa ni Del Rosario, ginahulat pa sang hospital ang resulta sa sequencing gikan sa Philippine Genome Center. Agud may baluan kun ang mga pasyente nga ginadmit sa ilang hospital ang infected sang Delta variant sang coronavirus. Sa katapusan nga balita national, plano sang Department of Interior and Local Government o DILG nga ipalakip ang 6.721 billion pesos sa ginadusok nga bayanihan 3 law para sa kontrata sang dugang nga 25,000 ka mga contact tracers nga magabulig sa COVID-19 response ng gobyerno tubtub tuig 2022. Suno kay DILG Undersecretary Epimaco Densing III, ginhimo nila ni Interior Secretary Eduardo Andio ang proposal agud malabot ang ideal nga contact tracing sa 1:800 nga ratio. Magluwas sini, ginpahayag ni Densing ang local government units ang kinahanglan nga mag-hire sa ilang kaugalingon nga contact tracers agud mabuligan ng gobyerno para ma-identify ang potential carriers sang coronavirus. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:29. Ang inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa nga mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition, karong adlaw Sabado, Agosto 7, tuig 2021. Sa liwatang inyo balita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon